Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo agad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes, pitsa 28 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, mga barangay sa Bacolod ginpahanumdom nga magsumiter sang report angod sa road clearing operation antes ang deadline. Desisyon sa plano nga Power Summit sa Negros Occidental ginatugyan kay Gobernador Lacson. Magiloy, nakuhaan sang 192,000 nga balor sang ginapatihan Siabo sa buy-bust operation sa siyudad sang Kabangkalan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ari na, gasinabtanay na, nanindugan si Marinduque nga kongresista Lord Alan Velasco. Siling niya ginarespeto, kuya, ang amon kasugtanan ni House Speaker Alan Peter Cayetano angot sa leadership sa Kamara. Suno kay Velasco, wala sa kamaturan nga nagaplano siya sang kudita bato kay Cayetano kag ginagamit mang isyo sang national budget kag prangkisa sang ABS-CBN. Dugang pa nya malayo ini sa kamaturan bangod iya sundon ang ginkasugtan nila ni Cayetano. Ginatagagid siling ni Velasco nga wala siya sang plano nga gubon ang kasugtanan bangod isa siya kalalaki nga may panindugan. Pertino. Ti si House Speaker Alan Peter Cayetano lalaki man. Ti amo ni subong nga da medyo gatinudluanay sila. Pasibangod ang isa sa ila nga daw may plano nga kakason siya bilang House Speaker sang Kamara. Pero sa nasiling na, nanindugan si Velasco. Ako, lalaki, sundon ko kung ano man ang ginkasugta na mga gadwa ni Cayetano. Pwerte, no? Pati siyo sa ABS-CBN daw na pasibangdan pa nga isa sa mga rason sa pagkakas kag plano nga pagkakasaya sa pwesto bilang House Speaker. Pwerte. Amo na ning problema sang pungsod Pilipinas wala kag tuo ang pamulitika ya ara sa ila ulo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las
4:44 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalap na malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan Madayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa mga merkado morning. Ang hangin amihan daw hindi natuman katugnaw. Kaya napaabot naton base kung mag-iskirda na ang amihan, masulod na ang summer sa masunod nga bulan. Kinanglan medyo ulo aligmat na kita. Sa pamalatian, tugas ang tuman nga kainit kag subuman, Fire Prevention Month. Dali na lang. Sa mga merkado, morning, kamusta? Ari ho, ang patrol, wala ay untat nga nagalagulad sa mga merkado dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Idulong nila sa aton ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Karon nga adlaw Biyernes ba? Ang gaman sa patrol subong, gwapa ni. Karkulo ko daw bago lang tapos paligo ni Section Eden mo. Aga pa nagbugtao. Mustang agayas ni. Aber, tuki-onta. Balita sa patrol. Action Eden, morning. Good morning, Action Fred. Ate, Ang tugnaw porte. sa... Ha? Gakarakasagid. Di kayo nakapaligo mo, basta nakapaligo, Action Fred, but silingon na bugtawan ka ina. Kaya di syempre, katugnaw dan sang tubig, ang huyop sang hangin, katugnaw pa. Do, di syempre, no? Pero namin tanin ko di syempre, para may 13th month na. Aba. Kaya si Sir Nixon nga niya, do kapangapuay na diyo, do 500 pesos ang iyaya. Ay, kada mo kwarta na. Oo, tiniga pa ka po ay siya. Ti, ano, pagid kung duwa na gindi ka kamot, ti ka 1,000 na. Subong, ti, isa-isa lang ka, isa lang ka chicks. Ti, 500 pesos lang ah. Pero Pwede, ti, kay kabalo naman kita, Action Fred, nga ang Pebrero is 28 days lang. Ti, subong leap year 29. Ti, posible, buwas nga adlaw, may mga sweldo na niya iban, Action Fred. O kung subong adlaw, most probably, may ara na iban. Subong adlaw kay tibuas sa bado mo. Correct. Di masulod na siya sweldo. sa imo nga ATM karong adlaw ang sweldo Oo. mo. Pero ti kaya nami in Action Fred saktuhan gina kay ti sa subong adlaw ari kita sa subong nga kagahon ari kita sa Burgos Public Market. Para ibaloon Action Fred ang presyo naman sang staple food naman sang Pilipinas ina ang rice. Pero di kay wala pa na di subong sa aton Action Friend. Mamang ko di kay Sir Dio sa nagabaligya sang bugas kung tagpila ni although nga ti
Ang subong Action Fred wala na sang pangalan gid mo. Ang mga bugas bala mga well-milled na lang, mga premium local, pero mamangkot kita Action Fred kung tagpila ni subong ang mga presyo. Sir, may nga live sa Action Radio Bacolod. Sir, tagpila ni subong pinakabarato nga bugas kag ang pinakamahal kag kung ano na sa klase. Ang pinakabarato ko di bugas mo na tag 38 to. Amo na. Ang pinakamahal mo ng Mindoro na bilang nga bugas so ng Yummy, mo na sa pinakamahal nga bugas. 58. Dito kay Yummy gina sa sir tag 58. Humok na sa nga hamot. Humok sa hamot. Pero kung sa una, kung may mga pangalan, paano na sa Muna sa Yummy, pero isang mahal pang bugas nagrabot na sa tag 65 ang kilo. oh, grabe. Oh. Ba't dito sa isa lang kakap mabusog kag dapat. Okay, hamot sa mga humok mo. Ang ina konsumo mo ginasaya hindi mo na ipagibigya kay kung ibigya mo na perde ka na. Datag 20 euro na. Oo. Pero Action Fred may ari diri no, ang pinakabarato 38, well-milled rice local sa 38, may tag 39, may tag 40, 41, 42, 43 pasunod Action Fred hasta sa 58 pesos sa mansang pinaka-special rice na siya Action Fred nga local Yummy. Do ka puti-puti, yun gan Action Fred tapos ang iya ba kung baga butil, do ka dalagko iya, do ukad ni guro sir no magano. Oh, hindi man siya ukal, yan kayo muna humok lang sa kagamot. Oo. Di kalabanan, sir, nga ginabakal? Ang ginabakal, mga bakal, yung mga karinderya, muna yung mga barato, nga ukal, muna ginabakal nila, kaya kung mahal, perde naman sila kung mahal. Ang red rice, sir, tagpila? 53 ang kilo. Bakal mo damo, magabakal red rice? Usually, hindi man sa bakal, kaya ang kabakal sila yan, may mga diabetes, so nang balang ang mga tao, pero ang laban gidya ti puti gidya na usari. Ang usaras na sa kwan akala na mga may masakit nga mga diabetes, may mga kwan mula lang ilabakal. Kamusta subong sir ang presyon na isang ginakuhaan yung gidya bugas, sir? Makabawi-bawi man kamo. Nagbato-bato man ang bugas, pero hindi magiliya nga tama gikabrato, pero naglumunubo man siya. Makabawi-bawi kagilan siya kaman juta ya. Aksyon ni din, Action Fred. kung magsinako, abi ka pila. Kung magsinako, sir, tagpila. For example, ang pinakamahal, pila ng sako is na? Ang pinakamahal ng Yummy na, 2.5 ng sako yung subong. Sa una, 2.8 na siya sa una, siyang mahal. Subong 2.5 na sa subong. Tag 38 soya, sir. Mga 1.5. At least okay naman Action Fred dati sa 2.5 mo. Kung pila man lang ka mo, makaigo na isa ka bulan, be. Okay naman guro kay humo kag hamot man ang imo ginakaon. Bas isa sa 58, sir, pwede ka rin hindi magsudaan, no? Sumod sa kanya mo kailangan masudan gidi kay Donji malo masumod na sa kagano kung nakasudan. Kay ko pa karon Action Fred, no. Sa 58 kilo. Di pila lang na dala isa ka kilo. Pila ka cup na sa rice cooker gani isa ka kilo man. Do pito kon walo ti pila ka mo sa inyo balay igo-igo lang Action Fred. Di paminsaron mo lang 58 ang kilo. Hindi ka Actually, talaga din, masudan. Action Fred. Kung mag 58 ang kilo, hamot siya, namit sa kanon, ang sudan mo ginamos eh. Posible, pwede man Action Fred. Pero kung tag 38 naman ang imo nga bugas, pwede kaya ka sudan steak. Correct. Baki-baki lang Action Fred, no? Pero ti kay sa subong nga tiyempo mo na maging Action Fred, pero ti hindi giniya madula sa lamesa sang mga Pilipino Action Fred. Kaya ti ang iban ganiya, minsan nakakaon na yan sa mga spaghetti. Managapangita gidya sang kanon sa ginatawag nga tig-oras sang tig-kaon gid bala Action Fred. Ti hindi giniya madula sa hapagkainan ng mga Pilipino. Sir, madamo, kini salamat. Tapos may tamyawan ka, sir? Wala naman Wala na. Tapos ano ganingan na to, sir? Mr. Villanueva. Mr. Villanueva, Direction Fred sa Bugasan, man diri sa bahin sang Burgos Public Market. Si ang iba niya di Action Fred nga baligya may ari man di itlog nga puti tag 7 pesos, kagang itlog nga pula tag 11 pesos na Action Fred. Di pwede man isampat man Action Fred no sa special rice local mo pwede ka itlog nga pula kag butangan mo sang kamatis kag sibuyas kag jutay nga langgaw. Sampat gina sa manami nga tiyempo sa subong Action Fred kay ti sa subong diri sa Burgos Public Market. Although nga damo Action Fred no sang pangumpra na
nagaulan-ulan. Action Fred, ang tiyempo kag panahon subong dalaman sang amihan. Pero ti dugay-dugay ba si ma-check man da karon kon may ara man sang low pressure area sa gwa sang Philippine Area of Responsibility o kung nagsulod na kung anong sitwasyon, Action Fred. Kaya ti laka lang man mo nga pag-ulan, kaya ti kagapon wala man yung nag-ulan-ulan, subong nag-ulan naman or halini kagabi, Action Fred, posible kay pagwa ta kay na mga alas 4 basa na iya ang dala nun. Pero pinaka-importante, Action Fred, nagbugtaw kit tanan nga may umaayo nga lawas. Bumaayo nga lawas. Correct. Amo na ang pasalamatan man sang tanan, Action Fred. Live dire sa Burgos Public Market ini section Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:59. Porte, no? Ang kamalhalon sa bugas di ko tag 58 siya hamot pagkatapos mahumok ang sampat siya Bisaya gid nga ginamos. Bakla mo siya katumbal ba kutitot pagkatapos pusaan mo sa sang kalamunding so sa pagkanamit. Galing ti gastuso sa kanono, 58 na siya. Kung Bisaya nga ginamusudaan mo, mas damo kanon ginakaon mo. Ba, mahal nga daan, inipi na lang Nami na lang guro ang bugas ang inipi bisan mahuluhagpok pero bulo bahado siya. Daw hindi bakal ang kuano iya sa National Food Authority gareklamo ibang kuno may baho ginabulong ina siya man ginagatiner sa budiga pero may na siya klase ako wala ko pili pula ka man may ano kolor sa bugas kon sang una gapang rasyon mas ang bugas mais pwede man galing medyo mais wala tamandan ga kutoy-kutoy gawatyan mo kun di ka manad. Action Radio Philippine Standard Time las 5:01 na padayon ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Pamasyar kamo dira komportable, matinlo ang Life Extension Clinic. Sigurado maserbisyuhan kamo. Bakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kinarekomendar sa mga medical doctor, ambot siningon maayo klase na. Kaya hindi man niya log-lahog magrekomendar ang doktor kung hindi maayo klase. Kaya bisan sa Amerika, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sa opisina sang DHL. Action Radio Philippine Standard Time las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala
laom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Balita naton sa Kapitolyo, desisyon sa plano nga Power Summit sa Negros Occidental, ginatugyan kay Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalye pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Mangindepende na sa kaya Negros Occidental Governor Eugenio Josea Lacson ang pagdesisyon kung bala magpatikayon man sang energy o kon power summit diri sa Negros Occidental. Ini ang ginpahayag ni Negros Occidental 3rd District Congressman Jose Francisco Kiko Benitez kadungan sa unang adlaw nga Negros Occidental Water Summit sa Negros First Residences sunod sa Bacolod kahapon. Maduduman nga ang utod sa nga si Anay Congressman Albi Benitez amo ang una nga nagdoso sa nga hindi lamang Water Summit kundi pati na ang Power kag Health Summit sa bugos nga probinsya. Yari si Congressman Benitez. Ang energy ta naunta si Gov naman pamangkotro na mo liwat. But for now, ang amo niya is akon man lang is for the 3rd district. Pero daw on something large like energy, it might have to be province-wide. We'll see. Now, kung ba yun ining Power Summit, diri may baluan ko na nugid ang pinaka-problema kag kung ano ang ginakinahanglan sa nga tatlo ka mga dalagko nga electric cooperatives sa probinsya para nga mapasiguro ang bastanting power supply kag mapadubo ang ginakonsumo kan baleran sa ginakonsumo sa elektrisidad. Yari si Congressman Benitez. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinoboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Nakabakal na kamuhabon, 100% natural, habon wala sa ginsimpon nga kimikal, puro-puro kag hindi makahalit sa panit. Amo ini siya ang Santon Plus Herba nga habon. May antibiotic kapang dipinsa sa germs, viruses kag bakterya. Santon Plus Herba nga habon, epektibo ini batok sa mga katol-katol, arikes, punggod, alap-ap, ringworm, kaspa, kag baho sa lawas, kag iban pa nga problema sa panit. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis, kamagubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon pwede na mabakal pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon
kalusugan yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 1-10. Una nga bula resulta, 1 kag 10. Second draw, kadua nga bula, 31-9. Ikadua nga bula resulta, 31 kag 9. Third draw, ikatatlo nga bula, 16-38. Ikatatlo nga bula resulta, 16 kag 38. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang akon nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadamping
Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Las Action Radio Philippine Standard Time, las 5:16. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. O kapi-kapi anay kita. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Nami ni sa may mga diabetes kay wala kalamay. Natural sweetener lang. Ang Dr. Alfred's Green Coffee gintunan ini dito sa Amerika sang mga sayantipiko. Dito na diskubrihan nga kung berde pa ang kape, porti ka powerful sa niya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin, loaded pa sang phytonutrients. Panawag saya natural colon cleanser. Kaya kung matilong aton kulon, malayo kita sa masakit. May mga utod kita nga tatlo kadlaw, hindi makaitsar, abyan, delikadlo nga hindi makagwang higko sa aton lawas. Kapi-kapi ka lang, enjoy ka lang, kape sang Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Supposed to be karon nga inuras magasulod kung tani ang mga balita naton sa hospital. O galing, hindi na kita pagpakawaon balita dira. Sa hospital ginapunggan na sang security guard. Wala ta kabalo kung di nagalin ang mimo, ang order sa administrador sang hospital o kung sa hipe sang security agency. Ang security guard yati pabayaan ta na. Kaya wala man na sila sala. Kung anong mando sa ila, gatuman lang ina sila. Mausisaon talang kung nga kay ginakabig na to niya nga partner na to mo ang hospital. Kung anong problema sa hospital, panawagan kagiban pa, tinguan ginaton nga makalabot sa natungdan. Amo na nami kung may maayo nga relasyon ang hospital kag katapo sa media. Mapadala siguro ang KBP sang pamangkot sa health secretary kay Duque ang kopya padal antaman si Presidente Rodrigo Duterte kung nga amo ini nagakatabo subong sa mga hospital pampubliko, anong kabangdanan. Dapat mabalanta kung anong kabangdanan. Kung bala, hindi pagpanugutan ang katapo sa media, bangod sa COVID-19, nga posible base kon maglaton, o ano nga plastada para
masiguro na to ni. Kaya wala man diferensya ya kung isla magatag balita at yan naman ang ato na ya. Problema lang galin nila na kung pag-abot siyang tsimpo nga may panawagan sila o kung luyag na ipebalo sa mga biktima nga wala bantay da o kung kinanglanon bulong sa biktima nga wala kabalong pamilya, sila ya tawag to Kung diin nga kabukiran to, wala gid problema ha. Ang aton punto diri nga nami lang ko tani ang relasyon sa katapos ang media kag hospital nga iyasang pampubliko nga hospital kamati regional hospital iyasang gobyerno ina. So pamangkoton taman ang aton mga opisyal sa probinsya, Gobernador Lacson diri sa Bacolod, ang aton mga kongresista kung nga amo sini ang nagakatabo subong. Ang aton niya wala gid problema. Kung hindi sila magatag, wala problema. Basta kabalo lang kita. Kung anong kabangdanan, kaya nga aton malang ya, serbisyo publiko, kag pabalo ng pumuluyo, kung ano nagakatabo, disgrasya, aksidente, sa amo nga hospital. Pero kung ang tuyo ya, nga daw, buglason, tigid ang tanan sa hospital publiko, kag katapos sa media, para sa amo niya, no problem. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Resulta sang loto pagkatapos ini. Yari ang certified. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Santon Plus Herbal Oil, Balanyos ka may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga herba. Mayo gini siya sa pagkulokambyo sa panahon, palamuy-poy, palanakit sang kalutalutahan, sang aton mga kauturan nga may edad-edad na, epektibo nga ibanyos, ang Santon Plus Herbal Oil. Butod dyan sang kabataan sa sobrang nga tugnaw, sakit yan, sakit puson, sakit sa kalawasan, ang Ibanyos Santon Plus Herbal Oil.
So aton panugyan, bakal kamo sini, ibutang sa tagsa ninyo kapuluyan sa tion sang pagkinanglan kag emergency, inyo gidini, mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na, pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan, pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita, ang jackpot 19 milyones, 19 million. Kombinasyon in any order 30, 7, 48, 33, 6, 1. Resulta sang 649, 30, 7, 48, 33, 6, kaga 1. Sa ilo kita, 642 ang jackpot, 14 milyones, 14 million. Kombinasyon in any order, 34, 32, 16, 7, 29, 5. Resulta sang 642, 34, 32, 16, 7, 29, kag 5. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang magpalanggan. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Santon Plus Herbal Capsule. Kung may magtubo nga bukol sa lawas, abyan tunawa na yon. Kinanglan madula ina siya basi mangin malignan pa. Tisang una ini mga goiter, bukol sa baga, tumor, ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera, no problem. Mayo man. Ugaling may agi, may pilas, may pinalian. Sa Santon Plus Herbal Capsule, ang mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas, iya na lang ina tunawon. Mas mabaskog pagid kung ang Santon Plus Herbal Capsule ikombinar nyo sa Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Amuning gamitan nyo sa tion sa pagkulokambyo sang panahon, agod hindi kamo dali tapikan sang balatian. Ining trangkaso, ubos, ipon, nilanat, kag iban pa. Kaya kung mabakod ang aton lawas, mabakod ang aton immune system, hindi dali makatapik ang mga pamalatian. Ining Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, nagaupod pirmi, wala nagabulag, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Diri kita. Mga barangay sa Bacolod ginpahanumdom nga mag-submit sang report angod sa road clearing operations antes ang deadline. Balita City Detalye sini upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong Action Fred, 23 na ka mga kabarangayan sa Bacolod City ang nakasumeter sang unang report ang sa ikaduhang round sang road clearing operations sa syudad sa Bacolod. Rason Action Fred nga nagpanawagan kag nagpahanumdum si Executive Assistant Butch Suligan for Barangay Affairs sa 38 nga iban pa nga mga barangay sa Bacolod nga magsumeter sang ilang report antes ang deadline nga Marso 13. Ginpahayag kahapon nga adlaw ni DILG Bacolod Director Joy Marideth Madayag nga 3 ang reporting sang LGU sa Bacolod sa DILG. Kaginiuna sa mabot nga Marso 3, ikaduwa sa Abril 7, kag katapusan sa Mayo 8. Nagpapanaog man si Mayor Evelio Leonardia sa Executive Order No. 9 nga naga-form Action Fred sa Bacolod City Road Clearing Monitoring Team. Nga mo ini sila ang mga evaluate kung bala insakto ang mga report nga ginasumeter sa kada barangay. 23 na ka barangay ang nakahatag sa ila report
monthly report na 23 barangays. Pero may deadline na Islamo. Nabatian sa Executive Assistant Butch Suligan. Life Extension Coffee Mix ang kapeng highly recommended bangod madamo inisang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahamtang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nga kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa kung anuman ang ginhambal sa... Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita mag-iloy na kuwaan sang 192,000 nga balor sa gilapatian Siabo sa buy-bust operation sa siyudad sang Kabankalan. Mag-iloy gid ba? Detalye sini upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred, balik prisuan ining mag-iloy matapos nga madakpan sa buy-bust operation dira sa may hiso sa M. Zyco Street, Barangay 1, siyudad sang Kabankalan. Ang mga suspitsado ginkalala nga Sanday Virgie Harinio, 57 anyos, kag anak sini nga si Kendrick Harinio, 21 anyos, pumuluyo man sa among nga lugar. Nakuha sila po direksyon Fred ang 192,000 pesos sa ginapatihan Siabo, 1,000 nga buy-bust money kag baga. Ang mga suspitsado na talata nga masakaan sang kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Bisan sinoy butang mo di sa Bacolod kag iban pagid nga mga syudad kag kaprobinsyanan, bisan doble pa ni Espinido, hindi makapugong sa padayon, lapnagon, padayon nga pagbaligyaanay duso sang iligal nga duga ang bantog nga Siabo. Base kon matapos lang termino ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga poser kag ang mga drug lord ara gihapon. Kay ara gihapon sige ang tubod, sige ang dalagko nga mga bulyom sang Siabo nga nagasulod sa Bacolod kag Negros Occidental. Dawala na ni katapusan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si... Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan nga natipon sa patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon, Eden Aboso. Aksyon, Eden. Action na Fred naglambot sa 40,800 pesos nga balor sa ginasuspetson Cebu ang na-recover sa buy-bust operation nga ginapatigan man sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Special Enforcement Unit las 3:45 sang hapon kahapon sa Puro Katilingban, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Amang nadatpan ang Mosanday Nico Baydid kag William Eso. Sanday Baydid kag Eso ang priso karon sa custodial facilities ng Police Station number 3 para sa nagakaigo nga disposisyon kag mga tuban sang kaso nga paglapas ng RA 9165 o kung Dangerous Drugs Act of 2002. Sa dugang pangabalita, 81,000 pesos na man sang ginasuspetson Cebu ang nakuha sa duha ka persona sa buy-bust operation naman iya nga ginpatigan sa Police Station number 4 sa Purok Sulum 2, Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod. Ama na nagkaladagpan ang ginkilala sa ilananday si Gundo Iglesia, 43 anyos, kag Roslyn Iglesia, 39 anyos, tanan residente sang nasamit nga lugar. Na-recover sa duha ang tres sa tanan ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetsohan Cebu na may kabug-aton nga na 9 gramos kay iban pang drug paraphernalias. Sanda Iglesia ang priso karon sa custodial facilities ng Police Station number 4. Sa ulidatan nga balita, Action Fred, arestado man ang isa ka persona nga yara sa drug watch list sa Sagay PNP sa buy-bust operation nga ginpatigayan las 8:30 sang gabi kagabi sa Purok Mabinuligon, Barangay Paraiso, Syudad sang Sagay. Kilalang sospetsado kay Norly John Lipura, 23 anyos, kag residente sa Purok Riverside sa amuman nga barangay kag syudad. Na-recover kay Lipura ang apat tanan ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetsohan Cebu kag 500 pesos nga buy-bust money. Si Lipura ang priso karon sa custodial facilities sang Sagay PNP. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Ang blatter puraw Siabo, puraw gabaligya Siabo. Amo na silin ko kaina na matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, amo na yung kampanyahan ay kontra droga, wala iagasapak ang mga negosyante sang Siabo. Ginahimo na iniiya nga palangabuyan sa mga barangay, amo na nga mabudlay, tapnaon ang Siabo. Kay man ti balibad sa iban, sila niya ti ula man kami trabaho. Hindi man kami mabaton sa gobyerno. Kay warat alam, wala man kami tinapusan, wala kami kredensyal nga ipakita. Ti alang-alang namon pagutman ang amon pamilya. Ti ang amon himuon, kami nagatanyag sa amon, nga riho, baligya ka lang da sang Siabo, nang tayutay lang, para makabakal ka kilo-kilo nga bugas. Porte, amon isubong ang nagakatabo sa barangay. Wala ka mo ka di para, nga ang pilada ka mga utod naton sa mga barangay ang negosyo Siabo. Bulo-baligya, hapit-hapiton sa pila ka mga estudyante dira, duso jutay, ti kung pamangkuton mo, tika delikados ng obra mo, nya ti wala tamay mo. Ang ganansya nga jutay ni bakal namon bugas, ang sobras ni bakal namon gatas, di kakita niya nga ang ginapakaon sila pamilya ya, binaligyaan sa illegal nga droga. Porte, ang iba niya ti gakalit niya kung makalusot niya, yawat pa man, dako man ang ganansya, bakal-bakal makami sa amon kinahanglanon, kung makadawa-dawa kag inibadakpan sa pagbaligya sining Siabo. Damo kilala ko. Ambot kung ano gid ang ara sa Siabo nga daw nanamitan gid sila. Kung di gabaligya sila, ang iba niya sa una sila niya, gabaligya lang kami para maka-income. Ang malain subong, ang nagabaligya, bangod sang curiosity, niya binuno man ta, tilaw-tilawan nila, sa uli daw nanamitan, subong, drug addict naman. Ay, por Diyos, por Santo. Basta may adik ang sulod sa balay, impyerno ang pangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod